Sang sano ang ulihi mo nga paligo sa suba? Siguro ang iban sa aton, hindi na yan makadumdum. Di bala, lain naman niyang experience kung magpaligo sa suba. Mabugnaw, hindi parat, makalilingaw, kag, bulong sa kakapoy. Sining episode, upod kita sa pagkanto sa isa ka popular karon nga suba sa Silay City sa Negros Occidental. Gikan sa Bacolod City, mga 30 minutes lang nga drive, malabot mo na ang sitio lupa sa Barangay Kapitan Ramon sa Silay City. Paglampuas mo sa Barangay Hall, turn left, diretso ka na sa ginapaliguan nga suba. May parking area nga ginhimo ang mga nagabantay diri. Donasyon lang ang ginapangayo sa mga nagamaintain sa lugar. Ang donasyon mo para na sa nagapamulot kag nagapanilig sang sagbot kag sa lifeguard. Ini ang suba nga nagahulat sa imo pagsampot mo, kabahin pa sa Malugo River. Ang ini nga parte sang suba na plastar sang maayo. May mga bato-bato sa kilid, kag nadalman ang sa tunga, kag pwede languyan. Suno kay Jemon Otamen, ang caretaker sang propiedad nga imo agyan pasulod sa suba. Sadtuanay, wala gid man ginasapak sang tawo ang ini nga suba, pero bangod sang pandemic, amat-amat ini nga ginakadtuan sang tawo. Ang suba nito ganag man ang paliguan, pero hindi process mo Kapopular? kapopular ang ini nga suba. Oo. Ang pagsugod lang sa pandemic, ang mga tawo nga diri man sa amon kay Mga residente sa palibot? Oo, hindi naman kami pwede ka pasilay. Sa kapaligo diri hasta nga na mo kami cottage hasta na matamat. Kay Oo. Para may tiniran sila. para may tiniran ka giawat na sa amon man Oo. Sa tuanay, wala man gani isang dalan pasulod. Ang kilid sang suba, puro kahilamunan. Gani, amat-amat nila ginhawanan kag butangan sang cottages kag dalan para ang mga nagapadulong diri may palahuwayan man kag dugang man nga income sa ilang mga nagabantay sa lugar. Ni dalan pasulod Kamong gid na obra. ginubra ginanamon Oo. hasta ang inyo Ang iningalagyan. Oo. Ano rin sa una oh? nang ano din mga ilamon Kahilamunan. alam mo kag mga kagunuyan So gipangubo niyo ni tantanan niyo. Gipangubo na dito tanan. balik ginhawanan lang ni namon hasta Okay. So sige lang paklapak sa tao doon nawan na sa ang makalilingaw na kay kahilidlaw bala magpaligo sa suba, di ba? Kabudlay makita sang matinglo nga suba nga paliguan. Especially kung lapit ka lang sa mga Bacolod area, mga dadarang area, kabudlay makita sang paliguan nga tinlo nga suba. So basically ining diri sa may sitio lupa sa Kapitan Ramon, matinlo siya nga suba, matinaw gid ang tubig. That's why nga ginabalik-balikan siya sa mga tao, especially sa mga bikers nga matapos magbike sa nga malawig nga distansya, mangin stopover nila anay para magpawayway, magpabugnaw sang lawas. Amo siya isa sa mga nagapadamo pag siya nagakadto diri. Ang pinakauna gid kuno nga na notice nila diri is tinaw gid ang tubig. Kay mismo ang tubig diri sa suba gikan sa ibabaw sang bukid. Sa suba, makita mo nga may mga kawayan. Nagaserbi ini nga mga partition sa madalom kag manabaw nga parte. Safety precautionary measures nila. May mga lifeguard nga naka-duty para magbantay sa mga nagapinaligo kag nagasaway sa mga kabataan nga nagakadto sa madalom nga parte sang suba. Usa mo man kami di bantay nga suba. Oo. Bam gani kagina, pila ka mo kabilog di nga lifeguard? 13. Ang ka-duty gina adlaw. Adlaw. Pang pamilya, pang barkada ang suba. Makadala ka lang sa inyo kaugalingon nga pagkaon kag magsugba-sugba. Everybody happy na. Matahom ang palibot sang suba, may mga kakahuyan. Gani, ang iban,
masako sa pictorial. Lantawa sila palaho. Balakida na ibe. Tak! Liad gamay be. Tak! Nan! Isa sa mga ginabalik-balikan sa mga nagakadto diri, amo ang ginpatukod nila nga diving spot sa Suba. May kawayan nga talaklasan kag lulumpatan ang hulugan mo. 12 feet nga tubig sa Suba. Sino na ko minsan sa idea ka putang diving da? Kami lang din aksidente. Ngaman. Kaya daw, agang taga-dire, magkita ng bato nga daw, tapos saan kayo mo sila nag-dive. Okay. Kaya mo na gini mo imuha mo diving din. Diving spot to, oh. Ito ka popular siya, no? Oo. Ito mo nahilig sa tao diri? Oo, amugid lang. Nag-amugid ang laban, lagat kitang tabo. Oo. Maligo di, madive. Bata kag tigulang pwede makadive pero dapat nakahibalo maglangoy. Ari, lantawon ta mga kabataan. Abi ko piho na, sakit ba? Ari idol ko, small but terrible. Swabe ay. Pero syempre, antes kami nagpauli, ginsampulan kami sa mga lifeguard kag sa mga tanod sang ilang nga abilidad. Tip lang sa mga gusto magpaligo dire sa sininga Suba, mas mayo siguro kung gusto nyo matauhay, wala masyado tao, makadto ka late in the afternoon kay amo sining sitwasyon dire kung mga late afternoon wala masyado sang tao nga nagakadto, so kung silingon feeling mo safe, mas feel better ka, feel safe kay wala ka sa mga katupad nga tao kag pugtak-pugtak ka mo dire, tapos kag dutay gidya nagapaligo, makita niyo sa likod ko wala na gani masyado tao gidya, may nagapaligo kay late in the afternoon, siguro mga between 4 to 5 PM para true tauhay na. Para sa mga may simple nga kalipayan, suwak ang Suba sa Sitio Lupa para makarelax-relax makadali. Sa mga gamay lang ang budget, pero luyag mag-enjoy, ini ang lugar para sa inyo. Kag, sa mga luyag lang mag-apresyar sa matahong nga palibot, pwede makamuni-muni diri. Silinggani ni Jemon, kung wala nag-pandemic, wala ini masapakan. Pamatuod nga ang pandemic, ang nakaparealisar man sa aton, nga i-apresyar kung ano ang mayara kita. Pero, hindi pagkalipatan nga may pandemic sa gihapon ha. Mas nagakadapat na gid magdoble sa paghalong samtang naga-enjoy. Ang mga sadtuan ay nagapananom sa kampo kag mga sakada karon mayara na sang palangabuhian pinaagi sa sini nga Suba. Nagatuyo man sila nga magatukod sa isa ka kooperatiba para may dugang pagid nga income para sa tanan. Kung luyag nyo mangin updated sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang amon nga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Ululupon kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Ruming.